ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, makaon lamang huktai. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga ipilit sa inyong haligi. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga ipilit sa inyong haligi. If I'm going to be a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you feed that shit to me. If I'm going to be a shit, you know that's where it's stick. If you have mercy, mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a pussy stuck shit under the backyard. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a pussy stuck with shit under the backyard. Mahimong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, makaon lamang huktai. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga ipilit sa inyong haligi. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga ipilit sa inyong haligi. If I'm going to be a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you feed that shit to me. If I'm going to be a shit in the post, that's where I should stick. If you have mercy, mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a pussy stuck shit under the backyard.
Isa naman ka mayadayad nga gabi sa bugos naton yung mga listeners. Welcome naman diri sa aton yung pagpagalagad. Ako naman karon ang inyo alagad kag handa kamo pagpagalagaran sa ngalan sa entertainment kag kalingawan sa gihapon ini ang inyo DJ. Nga hindi man gwapo, hindi man laway, makalilingaw lang ha. Update ninyo ako karon mga kabomba nga maglingaw-lingaw sa sininga gabi sa gihapon March 20, 2021 nga edisyon sininga aton nga pagpangalagad sa gihapon. Ini ang inyo bigatot nga DJ. Ini si DJ Bomba Marilo ha. Pasensya na kamo nga medyo na late kita, it's because nga may mga rakit-rakit makita nga ginaintrahan. Kagabi wala kita naka-program, it's because nga may ginsidelinean kita nga host, nag-host kita sa isa ka dibo. So, mangin kaupon nyo ako isa ka oras sento nga pasensya ka mo anay mga kabomba kay medyo nagsagra kita na basa kita kagabi isang ulan na. Hi sa 27 million viewers naton, paki-share sa sininga Facebook Live ha. Sige ha. Bakaw lamang huktai kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y bukit-kit sa inyong ipilit sa inyong haligi. Yes, medyo na late kita mga kamomba, pero sa gihapon nagapadayon kita sa pagpangalagad sa inyo. Diri sa gihapon sa aton palatuntunan nga nagakahatag kalingawan sa inyo every night. Ini sa gihapon ang inyo DJ, hindi man gwapa, hindi man laway, makalilingaw lang. Sa gihapon ako si DJ Bomba Marilo. Hi Sheila Kapanas Gilisanga. Sheila Kapanas Gilisanga, good evening Wad. Hidlaw man kami sa live mo Wad. Nene Risa Villos Flores, good evening Wad. Lara May Ariola, Nene Risa Villos Flores is watching. Amalia Maling is watching. Share dan Wad. Ay salamat sa mag-share ha. Pulits Bonifacio, mayong gabi Wad. KMZ Aiko, shout out kay JR Lokdo. Wala ka sa balay kay Bantay Uling ha. Salamat Lodi. Alona Dicon Bolognas is watching. Reynald Ortega Anakaya is watching. Sino pa? Sino pa? Alona Dicon Bolognas yung gabi ni Risa Villos Flores. Shoutout kaliwad kay Tambok no ni Ibanez, gwapo-gwapon sa katama six pack ni nga abs siya wada dali na di bok lantaw na di kay masinadya tadi apa share lang ng dayon ka live Lara May Ariola mayong gabi. Bomba Marilo watching from Makati Makati si Lara May Ariola. Adelpa Ortiga Lozada is watching. Mercy Onatis Banyes is watching. Kim G. Mariket, good evening. Shout out lang di gali Mayo man video kenyo Tams Pisca Teskay Perez Dil Tams is watching. Richel Ingson Castri is watching. May Baloran is watching. Teskay Perez Dil Tams is watching. Sino pa? Good evening, May Baloran, Amalia Maling is watching. Good evening, Bomba Marilo. Na-miss ka namon, Bomba Marilo. Sige lang, hasta kita 9:30 sang gabi, manging kaupod niya ko, isa ka oras naton yung pagpangalagad. No, isa naman kasulat sa Ibadugay ang aton paghatag sa pagdamod sa gihapon. Live na live kita direktamente. Iya, diri sa syudad sa Caris, kita ginagapanamyo sa inyo sa mayan. Kayan nga gabi, napasensya ka mo kay medyo pa o sa aton tingog. It's because na naulanan kita kagabi kay nag-host kita sa isa ka dibo. Sige lang, background sound pa lang daw mayo na mig Ryan Tarazona. Hola ma kami ka wigwad. Share dan, good evening. Paos ka wad out. Na mo na gani kay kagabi nangita kita pang bugas-bugas kag panggatas-gatas. That is why kung nagaka-entertain ka mo sining aton yung programa, don't hesitate to mag-send sang inyong mga sponsor, donors, donation sa akong yung GCash number. My GCash number is 0951-6939-725. Sige amo na akong GCash Nasobrahan kagabi wad nagkalapaos kid ba ha. Ano ni Ibanez, good evening DJ, ginagreet ko lang gali. Sila ni Nini Risa Villos Flores, sila Kapanas Gilisanga, Maridyo Kapanas Kalma, kag sa family Ibanez sa mga okpod ko di sa barko. Keep safe. Sige, napaos kagid sa dibo. Yes, napaos ko kagabi sa dibo. Good evening, kagawad mo shoutout kay Arlene Rose.
Paharito, Sangkadi City. Salamat. Good evening, Bomba Marilo. Long hair naman ba? Good evening, kagawad. Pa-shoutout ko na sa mga amigo ko. Kenny Bilarde, sugot sa akon, ginapag-abot. Yeah, at tapos na ko deliver sa Robinson. Hi, mayo lang. Raymond is watching. If I'm going to be a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you feed the shit to me. If I'm going to be a shit, in the post that's where I should stick. If you have mercy, mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the RB Buendea Ferrer is watching. Nene Risa Villos Flores, shout out. Shout out sa mga hudkuwad. Ichamay family. Salamat nila. Sige ha. Shout out sa mga hudkuwad. Il Chamay Flores birthday niya subong. Meg Hakumilia Kabalida is watching. So ako ni Gcash number mga kabomba 0951693975. So isa naman kasulat subong ang aton paghahatagan sa kabuhi sa Dibanugay. Gani please share sa sini nga Facebook live ha. Mayong gabi wada mali Mercy Onatis Banyes. Mayong gabi man sa imo Mercy ha. Salamat sa mga sponsor naton. Ay salamat. May nag-send daw 100 pesos load ha. I identify naton yung sponsor. Thank you so much ha sa pagpasa sa 100 pesos nga load. No, it is a great help for me sining aton yung program ha. Sige ha. Pasa lang kamo ha. Mercy Onatis Banyes bawhidlaw man kami sa imo ba. Sige ha. Aray Alacre, good eve. Shout out tagali sa pamilya Rubio Pampilo. Daw napaos na kagawa. Daw yes, napaos ko kagabi sa Dibo. Ha? Pero sige lang ha, maghatag kita gyapon sa inyo sang kalingawan ha. Ibwad, Borjki Luzada, Meg Hakumilia Kabalida is watching from Tagiga. Didoy Turiaga, good evening. Wad, shout out to Meg, Ryan Tarazona. Pa-shout out gani sa mga utod ko. Wad, Three Sister, Novi Onatis, Gaga May Baloran, kag Beb Sol Onatis di Chavez. Sige. Pradas Tata Rani, Bomba Marilo, pa-shout out kay Kim Loy sa Sityoso. Sige. Please share sa sininga Facebook live agad nyo magdamo kita. Johnski Sanchana is watching. Salamat gida. Marjo Kapana sa rin ang akon. Kompleto na ang akon mga San Pedro Laguna solid supporters. Dan share na. Ayan Acosta is watching. Marijo Tudogid Gurua Kalmo Ayes. Kay naghatag kita kalingawan man kag nabasa kita sa ulan. Pa-shoutout kay sa akon Mega kay Aiza Malyari Mayo lang at tagay. Johnski Sanchana, what good ibs? Naglaba na buhok mo wad aw. Yes, naglaba na. Arlene Bayona Cardinal Dan Sharing Jules Buy gali pa-shoutout meg happy birthday kay Mamang Daling. Sige, pagbalik ko basa kita dayon sang sulat. If I'm going to be a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you feed the shit to me. If I'm going to be a shit, in the post that's where I should stick. If you have mercy, mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a post stock shit under the backyard. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a post stock shit under the backyard. By the way, thank you so much sa nag-sponsor sang Bayabas. Salamat kid from Jimenez Bayabas sana. Bayabas Farm ha. Salamat daw Jules Buhay gali pa shoutout Meg. Happy birthday kay Mamang Daling Meg. Sige ha. Shoutout kay Noni Ibanisda kag kay Ati Rasol Piano Nil. Sige. Good Wad Jason Kapatas Gilisanga. Rosalinda Buena Oro kabalin mayo gabi lang da sa Imuwad. Sige, salamat. Share dan Wadabali Jason Kapanas Gilisanga.
Jason Kapanas Gilisanga, gwapa ba? Marijo Kapanas pangabit lang da Janay pangabit. Bomba Marilo kagawa naman ni Arlen Bayuna Cardinal. Dan Share DJ Malinone Ibanez, Leah May Santillan. So before kita magpadayon sa ating program, if you want to donate something, any amount will do, 10 pesos, 5 pesos, regular load or either GCash, kindly send it to my GCash number, so 951-6939725. Sige, basahon tayo inyong mga pa-shoutout and then proceed kita rin sa pagbasa sang sulat mga kabomba. Sige, Good evening, Bomba Marilo. Pa-shoutout po watching from Manila, Marivil, Rafael, Flisiera, Dalia de la Cruz. Good evening, watching from Singapore. Salamat, Dalia de la Cruz, Ryan Tarazona, Dan Share, Jenica Kapunan-an, Havilio. Good evening, pa-shoutout sa bayaw ko nga bag-o bata. Sige, Jenica, mayong gabi dira sa inyo sa Bernandita. Archie Hayawon, shoutout kagawad. Yes, shoutout sa imo, Archie Hayawon. J. Francisco, good evening, Wad. Sugdi na, mamati ta. Sige. Bernie Magalio is watching. Roslyn Rubio Pambilo, shout out Kim G. Marikit, nabada ko, I love you be, mahal na mahal kita. Sana ganun ka din sa akin, Sapat ka na be, sinsya na nahubugid ko from Asinda Torina. Sige, amo gina basta nagabatsyag ka mo sa pagigugma. Jenny Sinayron, good evening. Bomba Marilo watching from Jeddah. Oy, sa lahat na nakikinig sa atin dito, live na live po tayo dito po sa Cadiz City, Negros Occidental, Philippines. Sana po ay ma-entertain po kayo namin o nakin po, ma-entertain ko po kayo yung mga OFW natin nakatutok na po. Wad niya, punta abi mo wad, perde ko sa ML pero gin, untatan ko gid parada sa istorya mo. Sige, isa naman kay istorya, subong ang paghatagan nato sa pagtamod lately or mga nagliligad yung mga idadlaw kasubo sa ngaton yung mga istorya, no? I was so touched sa ngaton yung mga story. Amo ning pamatuod mga kabomba nga tudtuod gid yang aton yung mga istorya nga ginapadala diri sa aton palatuntunan. Dear Bomba Marilo, Kim Psycho Lodi, shout out tata Rani sa Purok Mihares Barangay Sikaba pala inom tuba. Mula na. Faithful Javier watching. Hi, good evening Bomba Marilo. I'm watching from Hong Kong. Ay, sige Faithful Javier. Susan Ticarla Ison is watching. Adonas Bisios is watching. Peter John Biescas, part may gabi. Ay, alam na kay Peter John Biescas. Faithful Javier Bomba Marilo. Pa-shoutout naman sa mga Pineda family in Plazanon. Thanks. Sige. Rosemary Robio Fampilo, shoutout sa bata ko Generals Gustilo at Roslyn Gustilo. Tandaan nyo mahal na mahal kayo ng mama kahit malayo tayo sa isa't isa. I love you Ate Jenny. Bunso Lin, mahal na mahal ka ng mama mo. Sige, salamat kita. Peter John Biescas is watching. Armay Labiga Bores is watching. Jinke Pinyalber is watching. Raymond Ramos, good evening. Shoutout nila sa family Ramos kag sa asawa ko nga si Janilyn Valencia Ramos. Shoutout sa akon mama Rina Kapanas, happy birthday. Ray Alacris, shoutout sa taga Ixa Rich, Kanday Mario, Baka, Jomar, Ray, B-Boy kag Badong, miyembro sa Antipulo Masinag Shop. Sige. Marjo, ay good evening Bomba Marilo Salamat Marjo, bulagay man na Japon. Pa-shoutout kayo sa family Oplar sa Purok Tumpok. Purok Tumpok. Taga Chambremig, shoutout na Ryan Tarazona, Nene Risa Villos Flores, break man na Japon, ibi-ibi ang ending Good evening Bomba Marilo, Jessica Salvi. Hi Ma'am Jessica Salvi, thank you so much for coming here in my Facebook Live. I hope you will be entertained in my program later. It's because I will read to you the story coming from our very respectful sender later. Sige. Brother Gerald Tani, makalingaw man ang sulat mo. Sige. Wow, thank you Bomba Marilo. So, nasa wakas nabasa mo na ang message ko. Jenny Sinayron. Sige. Borge K. Lusada, shout out kuwad kay Bosco sa Shindafe. Sige, Borge K. Lusada ang dako kargada. Borge K. Lusada, dako kargada. Hindi siya kargada sa tubang, kundi kargada siya truck. Kaya hindi nagapakarga sa tubo. Kabay pa nga mangin dako ang imo kargada, kag dako ang imo purisa. Borge K. Lusada. Nikki Payba is watching. Pa-shoutout kagawad Ronaldin Romay, Didoy Toriaga Suguri nawa. Jenny Kakapunan, salamat. Wad pa-shoutout dili sa bana ko nga si Jovi Kapunan Habilio halong sa work. Sige. Lito Villanueva is watching.
a shit. Boss Ray Florentino is watching. Daw nami panabuhok Muyawad House. Sige, basa ta sulat mga kabomba ha. Please share sang sini nga Facebook live mga kabomba. Basa kita sang sulat agod nga masuguran dayon naton ini. Nagabot na naman ang tinion akod sa pagbasa sa isa kasulat. Isa kasulat matutuod nga nagikan mismo sa aton mga kautoran. Sulat nga nagabalawag sa imo pinsar, nagapagamo sa imo panguna-una, nagatudok sa imo balatyakon. Mga problema nga nakakabudlay mo kalimtan. Sulatay na kagipadala diri sa aton palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Problema sa asawa, problema sa bana, problema sa kaupod sa obra, sulatay na kagipadala diri sa aton palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Pero antes sina mga kabomba, reminders kita anay. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Shout out kay BB Heart ha. Ang migo ko nga DJ mananay ha, DJ Jenner ha, DJ Jenner. Ang wife niya nga gwapa-gwapa ha, rice businesswoman ha, nagabaligya asang bugas ang BB Heart ha, rice dealer. Sige. Nagabot na naman mga kabomba ang tion nga magbasa kita sang isa kasulat. Isa kasulat nga mga matudtuod mga kabomba nga kung sa diin gusto mahatagan sang pagtabod diri sa aton palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Subong nga gabi sa naman kasulat ang aton pagabasahon kagang sulat nagasiling May 20, 2021. Dear Bomba Marilo, una sa tanan, Bomba Marilo, ako nagapangayo sa imo sang katahuran. Maayong gabi, kag maayong gabi man sa imo bugos nga mga viewers, Bomba Marilo. Nagpadala ako sang sulat, Bomba Marilo, tungod mga may problema man ako nga gusto mahatagan sang kabuhi. Hindi ka kabalaka, Bomba Marilo, sindan ta ka GCash sa imo number nga 0951-6939-725 sa paghatag sining leksyon kag istorya sang akon kasaysayan. Bomba Marilo, ihinago lang ako sa ngalan nga Gerald sang Sipalay City, Negros Occidental. You know what, Bomba Marilo? Pareho sang iban, may inagihan man ako sa pagigugma nga daw hindi ko gid malipatan, Bomba Marilo. Nga kung sa diin, nasakitan ako, Bomba Marilo, until now. Pero antes sila, Bomba Marilo, agud lubos ninyo nga mahang panangtanan, padihog drama sang akon kasaysayan, Bomba Marilo. Mig. Mig Gerald. Ano man tani, Mig? Kuan Mig Winston. Mayo ka pa no? Kihidamo kaya nobya, no? Mula ng problema mo, Meg. Susaw nobya. Ginaproblemahan mo, gid. Wala gani ginaproblemahan ni Didoy Toriaga.
gali ka, Mig. Ako, abi, Mig, daw nag-iedad na ko, Mig, eh. Kag-isa pa, Mig, wala ako sang nobya, Mig. Buligi ka ba lamig ka makapangita, Mig? Mo na galing yung problema, Meg. Aw, nobya. Ay, bilang gabang niya. Aw, nobya, gali. Pangitaan, taka nobya. Sus, nobya mo lang ling problema mo. Si Jason Gilisanga, Meg, kag si Didoy Toriaga, damo na uyab. Mayo man gani, Meg, kun, Meg, Kun, pangitaan mo ko, Meg. Salamat gili kay Lisa Balgos Ladrillo, Meg, Naghatag, Meg, sang 500 pesos nga cash kay gina sa akon, Meg. Si Kwan. Sino kaya ngalan to, bal mo? Si Lisa Balgos. Buot ng klaseng tabo ya. Si Lisa Balgos pa. Nag-donate na 500 pesos. Mig, buligit na namin ga makauyab, Mig. Gusto ko gid mig ga makanubya, Mig mo. Dumano na gid ko, Mig, ya. Dumano na gid ko, Mig. Yes, Bomba Marilo. Sa tuod lang, Bomba Marilo, mahuluyon ako sa babayi, Bomba Marilo. Kag bisan pagpangaluyag, Bomba Marilo, or sa edad ko nga 25, Bomba Marilo, wala ako nakaagi nobya, Bomba Marilo. Ang migo ko nga si Winston, Bomba Marilo, nag-abot ng iyon nga taytayan niya ako, Bomba Marilo. Kag-amo sini ang mga pangitabo. Migo Gerald, may pakilala ko karon sa imo. Matod ka, Meg. Mayo man kun magsubong si Mig, Mayo gani kun may pakilala ka sa akon. Guwapa na, Meg. Meg, ay bilang gabang niya. Ako pa ya, Meg, mapakilala na gilang ko si imo, laway pa. San ulang tayangan nagpangita, laway haw. Anong gusto mga muak, migaw? Mga Nini Rizabilios Flores o kon mga si Lisanga? Mga Amalia Maling lang, miga. Bisan di lang na gwapa, miga. Pariyob lang kay Bomba Marilo. Hindi man gwapo, hindi man laway, pero makalilingaw lang. Amo man amig ang babae nga ginapangita ko, miga. Bisan di magid gwapa, hindi magid laway. Basta kabalo lang mga buhi, mig. Sige, ate, sige, Miga. Sige, Mig, sige, Miga. Bagitaan ta ka, Miga. Bagitaan ta kayo, Mig. Sige, Miga. Pakilala mo ko, Miga. Miga. Ipakilala ta ka na yun, Miga. Ikaw pa. Migo. Migo! Mig, daw excited kagid mga ho. Hari nagling friend ko, Migo, si Geneva, Mig. Geneva! Amo ning ginasugid ko sa imo, si Gerald. Hi, Geneva. Hi. Hi, Gerald. Nice to meet you, Geneva. Nice to meet you, Gerald. Ate, sige, Mig, mauna lang ko sa inyo, Mig, Kamo na lang bala, istorya na, Mig, ate, sige, Mig Winston, Salamat, kid, Salamat, kid, Mig. Mig, ayo na, Mig, sige, Mig, Ayo lang ko, Mig, Geneva? Ang mayo pa siguro magkanto kita sa isa ka palamahawan, ay. Agod nga makaistoryahan ay kita. Palamawan? O galing Gerald, wala ako sang kwarta? No. Don't you worry. Akong bahala sa gasto, Hindi ka magkabalaka. Akong bahala sa gasto. Sige, Sige.
Mamahaw kita eh. Dito ko nakilala si Geneva Bomba Marilo. Sa tuod lang Bomba Marilo, daw wala ako sang kusog, kabakod nga magpangita sang uyab Bomba Marilo. Maayo lang Bomba Marilo ining migo ko nga si Winston amo ang nagpatigayon sa akon. Kag didto na Bomba Marilo nagsugod ang tanan. Gintunan ko Bomba Marilo kung paano ang magigugma. Kag amo siniya mga pananghitabo Bomba Marilo. Geneva? May boyfriend ka na? Ha? Boyfriend? Actually, naka-first boyfriend ako. But, wala kami nagdugay. Nag-break kami, Gerald. Mo gali, Geneva? Oo. Ikaw Gerald. Kamusta? May girlfriend ka na? By the way, Geneva. First time ko nga amo-amo sini. First time ko nga pakigupod sa babae. First time in my life nga amo sini. Kag I am so very shy. I am so very shy, Geneva. Nauya ako sa imo. Daw tarso ka bala, Gerald. Hindi ka maguya. Nga mahuya ka, anong buli mo nagagwa? Hindi man sa mo sina, Geneva. I know nga basi ko hindi akong lalaki ang ginapngita mo. You know what, Gerald, hindi man ako pislian sa lalaki. Amo gali, Geneva? Oo, Gerald. Ang akon lang may mapalangga sa akon. Ang sa akon lang may maghatag sang respeto sang sa akon. Amo gali sinang plano mo, Geneva. Kung sa akon lang, Geneva, ang respeto ihatag ko gid sa imo. Ang tuod nga pagpalangga, ang gugma. Pero it depends upon you. Depende sa imo mga desisyon, Geneva. Ha? Gerald, what do you mean? What I mean, Geneva, is that I love you. Gerald? Yes, Geneva. All I want is your happiness. All I want is your joy. Geneva, pasaligon ko ikaw. Kung ako ang imo mangin karelasyon, mangin malipayon ka, kaubod ako. Gerald, daw matouch man ako sinasang imo mga ginapanghambal. Yes, Geneva. Kung ako magigugma ka, angay ako kay Ray Alacre. Seryoso, loyal, kag wala ako nagahampang sa balatyagon sang babaye. You know what? You know what, Gerald? The way you look at me, the way you smile, I feel something for you. Geneva? Yes, Gerald. I think I love you also. Geneva? Ang buot mo silingon, ginahigugma mo man ako? Yes. Yes, Gerald. Ginahigugma ako man ikaw. Geneva? Ang buot silingon, nobya ko na ikaw? Yes, Gerald. Gusto ko man nga
nga mangin malipayon ka sa akon. Gusto ko man nga mangin boyfriend ko ikaw, Gerald. Geneva? Sadto nga mga tinion, Bomba Marilo. Daw ano-ano malang nga nagdaog ko sa STL, Bomba Marilo. Ginsabat ako ni Geneva, Bomba Marilo. Kag nangin malipayon ako sa amon pag-upod, Bomba Marilo. Kag nag-abot ang tion, Bomba Marilo, nga amo sini ang mga panghitabo. Meg. Nalipay na ko, Meg, nga. Nangin ka mo na ni Geneva, Meg, salamat gid, Winston, ha. Salamat gid kay, ginpatigayonan mo ako kay Geneva. Amo gina, Meg, Amo gina. Ang ako lang, Meg, nga malipay ka man, Meg. Bilib gid ko balasay mo, Winston mo. Salamat gid, ha. Kung wala mo ako ginpatigayunan, siguro until now single pa ako. Mo gina, Meg, balos-balos lang, Meg, balos-balos lang. Salamat gid, Meg, Salamat gid, Meg. Yes, Bomba Marilo. Nalipay gid ako, Bomba Marilo, kay ginbuligan ako ni Migo Winston nga makauyab, Bomba Marilo. Bisan ang akon amay, Bomba Marilo, nalipay sa sini nga balita, Bomba Marilo. Ay, daw nakita ko sa ibo mga dawong, Gerald. Daw ka malipayon sa ibo. Daw mayo nang imuuyabaw, daw kagwapa. Tapos daw kabuot man lang. Amo man gani tay. Daw nalipay man ko tay nga nangin kami na tay ni Geneva. Ay, agakod lang, Gerald, agakod lang. Bakita ka kaga. Mabalaan ko nga balipay ka. Balipay naman si tatay mo. Salamat kitay, ha. Salamat kitay sa suporta mo. Ay, kung ako sa imo, Gerald, ha? Kung ako sa imo, pag-asawaan na lang na si Geneva. By the way, gali, ha? Thank you so much, ha? May nag-send sa akong Gcash from Ramil, Ramil de Binagracia, worth 20 pesos. Ay, salamat, Ramil, ha? Worth 20 pesos, Gcash. Salamat kita sa mga nag-send sa akon. Subong man si Junel Aiko. Salamat kita, salamat kid, worth 100 pesos. Junel Aiko and Ramil de Binagracia. Subong man may nagpasa man smart load worth 50 pesos from 0919-277-9265. Sino man ang ginapanglawag mo, Tayman? Ay, agakod lang bala, Gerald. Nga makita ko ikaw nga balipayon. Bagid balipayon naman si tatay mo. Kung ako sa imo, Gerald, hindi ka na magpadugay-dugay pa. Pakasli na inang si Geneva. Tay? Gerald, pakasli na inang si Geneva. Yes, Bomba Marilo. Amo sina ang sugo sa akon ni tatay ko, Bomba Marilo. Kag wala ako nagpadugay pa, Bomba Marilo, ginagda ko si Geneva, Bomba Marilo, nga magpakasal. Kag amo sini ang mga panghitabo, Bomba Marilo. Geneva, langga? Gerald, langga? Geneva, total kadugay naman sang relasyon ta. Naglabot na isa katuig. Ang plano ko tani nga
Nga magpakasal kita? Ha? Pakasal? Oh, Geneva. Sugot ka ba lang nga pakaslan ko ikaw? Ha? Pakasal? Why not? Ha? Why not? Geneva? Oo. Sugot ako. Sugot ako, Gerald. Sugot gid ako. Okay, good morning sa tanan. Yara kita karon sa simbahan na gud nga saksihan ang kasal sa tunga ni Geneva kag ni Gerald. Diri sa parokya sang Sipalay, ako gid welcome sa tanan naton nga mga maninoy kag mga bisita maninay nga ari diri kag sa mga pamilya sa naton nga bride kag groom. Palakpak mga kauturan. Okay, ikaw Gerald, ginabaton mo ba lang ang mangin asawa tubtob sa katubtuban si Geneva? Yes, Father. Ginabaton ko. Okay. Ikaw naman, Geneva. Ginabaton mo ba lang ang mangin bugos bunga bana si Gerald sa kasakit, sa kalipay, tubtob sa kamatayon? Yes, Father. Ginabaton ko. Okay, kay ginabaton ninyo, pagi sa sakramento sining kasal, you may now kiss the bride, Gerald. Mabuhay ang bagong kasal. Yes, Bomba Marilo. I am so very happy during those time, Bomba Marilo, nga kasal kami, Bomba Marilo. Kag sang gabi nga to, Bomba Marilo, siyempre after sang kasal, amo sini ang mga panghitabo, Bomba Marilo. Palangga? Palangga? Palangga mo yung inilaulat ko nga gabi. Abi paksa ko sa imo. Langga, katunog sang halok mo nagalupok gid. Langga, subong ko ipaupok sa imo nga akong nga pagigugma. Subong gid langga. I love you, Gerald. I love you, Geneva. I love you too, Gerald. Geneva. Gerald. Geneva. Subong ipaupok ko ang akong nga pagpalangga. Gerald! Inaya lang, Gerald! Geneva. Gerald! Geneva. Tuwad. Patuwaron ko ikaw, Geneva. Ari, karon, idog style ko ikaw. Gerald! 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 Yes, Bomba Marilo. Sa gabi sang amon kasal, Bomba Marilo, ginpintahan namon pula ang banwa. We paint the town red, Bomba Marilo. Nangin malipayon kami sa isa kag isa, Bomba Marilo. Nangin akon sang bugos si Geneva, Bomba Marilo, kag nangin iya man ako ni Geneva, Bomba Marilo. Kag sang pagkasunod sina ama si Mana, Bomba Marilo, amo sini ang mga eksena. Gerald, langga, basi kung magbusong ako. Wala sang kaso langga. Kung magbusong ka, may sinupta naman ako. Ang plano ko ganit langga nga gusto ko nga mag-obra sa Manila. Maayo digto nga oportunidad para sa akon. Ha?
Ano lang ga? Ang buot mo silingon nga malayo ay kita. Oo lang ga. Antuson kong maglayo ay kita. Ang importante nga matagan ko kamo sang aton mangin anak sang langga. Flight ko na subong. Tani, ulaton mo ako sa akong pagbalik ha. Oh, langga. Kadikto ha. Kabalo ko bala langga nga kadamos ang tentasyon dito sa Manila. Hindi ka magkabala ka langga. Bit-bit ko diri sa akon nga tagipusoon ang pagpalangga para sa imo. Mabalik ako, nga bit-bit ko ang aton mga handom. Ay, langga. Palangga ko gid ikaw. Paksa ko langga. Oh, palangga og ba ikaw langga, Ginebra? Sige na. Sige na langga. Pasikon mauli ako sa eroplano. Matawganay lang kita. Matawganay lang kita langga. No, I'll never love this way. Yes, Bomba Marilo. Naglakat ako pa Manila, Bomba Marilo. Bit-bit ko kag dala-dala ko ang amon mga handom. Sang first week ko Bomba Marilo na nimag-o ako Bomba Marilo kag medyo nasubuan kag amo siniya mga panghitabo. Ay, Doon hidlaw ako kay langga ba? Doon hidlaw ako kay Ginebra. Tanik nga okay lang siya digto. Pasunod na isa ka bulan. Ay, doon na ni mag-o ako ba? Ang amon communication. Ay, ang amon communication. Sa
sa cellphone lang. Tani, wala sa may magbago sa amon ba? Tani, wala sa may magbago. Winston, abim bala, nahidlaw ako sa imo migo. No, ginahidlaw ako sa iya. Hindi ka makabalaka. Hindi ka makabalaka, Geneva. Ari lang ko di ko nidlawon ka. Kung nanogin man nga klase hidlaw, ari lang ko di Winston? Geneva. Sige, Geneva ha. Mapuli na ako Tiksi lang ko kung nanogin man ha. Kung nanogin man ang plano mo. Tiksi lang ko ha. Tiksi lang ko. Yes, Bomba Marilo. Our communication is only through cellphone, Bomba Marilo. Paagi sa text, kag tawganay, Bomba Marilo. Kay during sang sila ang mga tinion, Bomba Marilo, wala pa man Messenger or Facebook, Bomba Marilo. Naglabot ako diri sa Manila, isa ka tuig, Bomba Marilo. Nga bit-bit ko sa gihapon ang amon mga dam ko. Apang wala ako makaibalo, Bomba Marilo, nga amo na sinigaling nagakatabo digto sa Sipalay, Bomba Marilo. Happy birthday, Geneva. Winston, thank you so much nga ari ka diri subong sa akong birthday. Geneva, ang mayo pa siguro, total, nakainom-inom naman ta. Diri na lang ko matulog Ano, Winston? Pasikon may makakita diri sa aton. Tapos pasikon makabalo ang imumigo. Hindi na sa makabalo Ato saya sa layo. Winston? Geneva. Ay no nga hidlaw kasi mga bana. Ari ko nga mapuno sa imong kahidlaw. Winston? Geneva. Dali be, puyata ko sa kamot mo, be. Ala, Winston. Inuyatan mong kamot ko? Abi, pahalo ka ako sa kamot mo. Ala, Winston. Ginalukan mo akong kamot? Geneva. May dali di bala. Ay no nga, kabalo kong hidlaw ka man mga bedali di. Winston, hindi ako pagaluki. Paimunong na lang bala, Geneva. Winston! Geneva, paimunong na lang bala, paimunong. Winston! Hindi ako makamasi ni Winston! Hindi ko mapunggan ang baladyagon ko. Nagainit man. Winston, hindi. Hindi pagpadugaye. Akong mabulong sa kahidlaw mo. Geneva, akong mabulong sa kahidlaw mo. Winston! Geneva! Okay na, mega sa mo, Geneva. Winston! Nalimtan ko man sa makadali. Nalimtan ko man sa makadali si Gerald. Winston! Winston! Kurikuta ako, Winston! Bomba Marilo! Bomba Marilo, Geneva! Winston! Amo sina ang nagakatabo, Bomba Marilo. Nga ulihi ko lang nabalaan, Bomba Marilo. Kung wala nagtawag ang akon amay, Bomba Marilo. Kag amo sini ang mga pangitabo, Bomba Marilo, samtang nagaisahanon ako sa amon balay, Bomba Marilo.
Hindi. Daw kalahin sang kulba ko, ha? Ano ni man? Ay, ano ni man? Ari, nagatawag si tatay. Sabdon ko. Hello, tay? Hello. Uy, wala. Gerald? Tay? Nga nakatawag ka man. Ay, Gerald, hinaglan mo nga magpuli dire. Nga man, tay. Ang asawa mo, nagabisyo. Ano, tay? Abi tay direkta ako. Ang asawa mo, nagabusong. Pero hindi ikaw ang abay. Ano, tay? O sige na, magpuli ka dire ha. Magawad ka na yun sa ticket. Agod niya makapuli ka dire. Sige, tay. Sige, tay. Mapuli ako dira, tay. Mapuli ako, tay. Bay. Ano ni nga balita man? Ano ni nga balita sa akon man? Nagabusong si Geneva? Ay, masobra na ako diri sa katuig, ha. Ang last ko nga tandog sa iya sa tong gid-kasal kami. Kag subong lang sa nagbusong. Ay, ano ni man? Ano ni man? Insigida, boss. Mapuli ako. Magawad ako sang ticket. Magawad ako sang ticket. This way again. I know I'll never love this way again. Oh, Bomba Marilo. Holding on, Daw gintakpan ako sang langit, Bomba Marilo. it's gone. Sang nabalitaan ko nga nagbusong si Geneva, Bomba Marilo. Love this way. Kag nagligad ang duha ka adlaw, Bomba Marilo, nagpuli ako gilayon sa amon nga balay, Bomba Marilo. Ay, maayo gid. Maayo gid, Gerald, kaya nagpuli ka. Tay, ibilin ko lang anay dire akon mga dala, tay, ha. Kadtoon ko si Geneva sa amon balay, tay. O te, sige. Kadtua dito. Insigi na gid. Kadtua dito, Gerald. Kadtua dito. Sang pag-abot ko gid, Bomba Marilo, nagpuli ako sa amon nga puluyan. Bit-bit ang masubo nga balatyagon, Bomba Marilo. Kag pagpuli ko, Bomba Marilo, amo sini ang mga panghitabo. Oh, Gerald? Ari ka? Geneva? Kanak ko nagalis ang tiyan mo ba? Ha? Gerald, You looked inside my face. kina-expectar ko kung hindi ka nga magpauli. Which one come true? Something no one else had ever found a way Geneva, to. I've kept the memory nga nahimo mo ni sa akon. since you took Sino ang amay sina? Ha? Gerald? this way. Oh, Geneva, I know sakit man sa akon pero love this way. pero batunon ko, Geneva. So I keep holding Ang akon paglakat before para sa aton mga handom. it's gone. Ang akon paglakat
para sa aton pamilya. Nga balagin iputan mo ang ulo ko, Ginebra. Oh, Gerald. Gerald, patawara ako. Nalala lang ako sa kakot kahidlaw pang lawas nun. Nahidlaw lang ako sang unod nun nga butang. Ginebra, hindi rason. Hindi rason kung nahidlaw ka mangita ka sang iban. Patawara ako, Gerald. Patawara ako. Ginebra, ituad sa akon. Ituad sa akon ang matuod. Sino ang amay sina? Oh, Gerald. Oh, Ginebra. Kung sino man ang amay sina, dapat niya panagutan sa imo. Ginebra, gusto ko man maakig pero wala ako sang mahimo tungod na tabo na ina, Ginebra. Gerald! Gerald, patawara ako. Bangsa ako, Gerald. Oh, Ginebra. Nagpalayo ako. Ginantos ko ang kahidlaw ko sa imo. Nagpalayo ako para nga mahatagan ka po sang maayong nga futuro. O Ginebra, nga angin amo mo ako sini, Ginebra. Gerald! Gerald, patawara ako. Hindi ko hungod nagtalan. Nadalala ako sa temptasyon. Hubog ako sa mga tiniyon yata, Gerald. Oh, hubog ka. Ako. Kung ginhimo ko man inasay mo, anong batsakon mo? Ah, Ginebra. Kasakit, Ginebra. Ginebra, kasakit. Kasakit kita, Ginebra. Kinamo mo ako sila, Ginebra. Gerald! Patawara ako, Gerald. Ang amay si Winston. Oh. Ano? Ang kaugaligon ko pang amigo. Sige. Sige, Ginebra. Ginahatag ko sa imong kalipayan mo. Hindi ko ikaw pagpiliton nga manginakon, Ginebra. Palangga ko ikaw. Apang hindi ko ikaw pagpunggan sa imong mga gusto. Pero Gerald, ikaw ang palangga ako. Nadisgrasya lang ako, palangga. Nadisgrasya lang ako. Sige. Ihatag kong kalipayan ko sa imo. Ihatag kong kalipayan mo. Kag palihog, hindi na ako pagtublaga pa sa kabuhi ko. Gerald! Gerald, ikaw ang palangga ko. Ikaw ang gusto ko nga makaupod sa kabuhi, Gerald. Kag wala na sa iban mga lalaki. Ako man balang gusto mo nga makaupod. Pero nga ginhimo mo inasakon. Ha, Ginebra? Gerald, aksidente lang ang tanan. Hindi ko hungod. Hindi ko hungod. Gerald, hindi ko hungod. Sige na. Tama na ang ekspekasyon. Malakat na ako. Bye. Gerald! Oh, sige na. Tira ka na.
Geneva. Palangga ako ikaw. Pero mo siniging buhat mo sa akon, Geneva. Napatay ako sa kasakit. Napatay ako sa kasakit. Oh, Geneva! Ginamuha ako si Geneva! Palihog yun si Lisa nga screenshot! Marinyo, kalma, screenshot ang aton nga live streaming! Screenshot palihog, hi sa 100 viewers naton! Please, screenshot sining aton nga programa. Ang aton solid supporter sa San Pedro, Laguna. Oh. Oh. Kuno mo sining akon kapalaran. Wala ko mahimo. Nagsugod Nagpalangga lang ako. pagbago sang tanan. Nagatag lang ako sang gugma. Nabalaan, di na ko ang kinahan. Hindi pa siguro sila magigugma. Nga wala ko Kaya hindi pa man katapusan ang tanan. sang una Sige, pa lang. Ako kalimtan ko na ikaw, Geneva. Bisan kasado kita. kilangga mo iba. Ihatag ko ikaw kay Winston. Sige, Geneva. Mapalayo na lang ako sa lugar ngayon eh. Kagkalimtan nga nagkilalahay pa kita. Tanan Sakit man para sa akon. Pero kinapayuhong ka lang. Nga wala akong hindi ka na sakit man para sa akon. Pero iara. mapalayo ako. Pro iban gipangita. Mapalayo ako, dire. Pero kung Paalam. alipad Paalam, Geneva. ika Paalam, Geneva. na pagipilit pa ang ginahangyo kulang sa iyo. Di ka papasakita paghalungan. Yes, Bomba Marilo. Ginpaiway ko ang akon pagigugma, Bomba Marilo. Kung gustuhon ko, Bomba Marilo, nga magpasaka sang kaso, pwede kid. Apang Bomba Marilo, Untat ang tuod nga hindi na ako gusto magpagamo. sang gina Sang tion, Bomba Marilo, nga nagpalayo ako, grabing kupo sa ako ni Geneva, Bomba Marilo. Nga nagapangayo sang kapatawaran, Bomba Marilo. Bilang tawo, kag bilang may pinagsamahan man kami, Bomba Marilo, nakatulo man ang akong luha. Apang Bomba Marilo, puwerte kasakit sa akong balatsakon. Hindi ko malipatan, Bomba Marilo, ang kasakit nga nagtuga diri sa akong tagipusoon. Bomba Marilo, actually, ari ako subong sa syudad sang Iloilo. Sa gihapon, Bomba Marilo, sige kontak sa akon si Geneva. Manog bata na siya sa subong, Bomba Marilo. Kag wala man gintindugan ni Winston ang pagkaamay niya. Ang akon migo nga si Winston, Bomba Marilo, naglakat man pa Manila, kag ginlagyuhan niya ang iya responsibilidad kay Geneva. Subong, Bomba Marilo, manog bata na si Geneva, kag ari ako diri sa Iloilo. Bomba Marilo, kasado kami ni Geneva. Actually, Bomba Marilo, until now, palangga ko sa gihapon si Geneva. Ano bala ang dapat ko nga buhaton, Bomba Marilo? Mapuli ako sa sipalay kag balikan ko siya, o kon forever na lang nga kalimtan ko, Bomba Marilo. Nga kabigon ko na lang, Bomba Marilo, nga memories na lang ang natabo sa akon. Palihog, buligi, kag laygayin ninyo ako.
ang matinahuron Gerald sang Sipalay City. Salamat gid, thank you so much sa pagpadala mo diri sang imo sulat, Gerald sang Sipalay City. I know nga actually, mga kabomba, while nga nagabasa ko sang sulat ni Gerald, na feel ko gid ang iya nga balatyagon, mga kabomba, no? Kadamo pa kita sang mga sulat nga ginakimkim, ginatago sa aton nga mga kauturan, nga kung sa diyon gusto nila i-share sa aton mga kabomba, agod nga mahagan-hagan ining kasakit. Gani mga kabomba, please do share, donate, or sponsor or donor. Any amount will do. Ang akon nga GCash number mga kabomba is 0951-6939725. Pwede ka mo maka-donate paagi sa Smart Load o kung GCash, ha? Pwede ka mo maka-donate any amount, 10 pesos, 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, or any amount, ha? Sang load, sang Smart Load. Agad to nga madamo pagid kita sang mabasa nga mga sulat, nga ma-inspire naton, nga mahatagan naton sang kabuhi. You know what, for this week mga kabomba, ang gina-accept ko nga mga sulatan ay inang mga seryoso, inang mga kasubo, ha. Kay next week mga kabomba, nagahantal-hantal ang aton mga sulat, puro tanan nga makakadlaw naman sa aton, no? Mga nagliligad, puwerte kasubo. Mga mo ginaguro mga kabomba, ang aton nga mga kapalaran sa sining kalibutan, hindi naton mapaktan, hindi ba? No? Kung gusto nyo mga kabomba nga mapa-improve pagidinin naton ang aton nga programa, palihog, share ka mo, ha? Paagi sa inyo mga GCash. Kung may mga GCash ka mo, send ka mo sa 0951-693-9725 or Smart Load. Salamat gid ini nga program ginadulong sa inyo sang KLC Herbal Oil. Bago kita magbasa sa inyong mga advice, basa kita na sa inyong mga pa-shoutout. Jay Toriaga, kasad story ba daw? Hindi ako na. Maricar, medalya inkarnasyon, ara naman ang music kasakit. Traidor klase manog tulay turn hambal ni Realakli budlay kun gakatol mapakalot sa amigo pa sang bana niya, hambal ni Amalia Maling. Lisa Balgos sa Ladrillo, ano na pitoy lang oy. Ay salamat tigili mama, thank you so much ma'am. Nakuha ko na ang imo padala nga 500 pesos ma'am. Lisa Balgos Ladrillo, our major sponsor sa sininga program. Thank you so much ma'am. It is a great help para sa aton nga makapa-improve naton ang aton nga programa every night. Ma'am Lisa Balgos, salamat gid sang worth 500 pesos nga ginpadala mo pagi sa Palawan Pawn Shop. Nakuha ko na ma'am kagina. Thank you so much sa mga sponsor. Didoy Toriaga, hi mama, salamat gid ma'am Lisa Balgos, our major sponsor. Didoy Toriaga, kung ako wad, miga mangita iban bahala da sa Marjo Kapanas tandaan ko gid na. Risa, Nini Risa Villos Flores, hindi gid mapunggan ang katulhaw. Hindi gid guro Nini Risa, naska screenshot ka mo mga langga, mga San Pedro Laguna supporters ni Bomba Marilo, ha? Medyo nagbatsyag kita sipon. Kaya inaulanan kita kagabi. Ay, abaw nagbusong pa. Marjo Kapanas kalma. Sige. Nini Risa Villos ng IB grupo sulod magali sa ako ambal ni Alan de la Peña. Jay Toriaga, wad pa shoutout naman sa mami ko nasa work ngayon sa North EDSA. Watching siya subong, JJ pala name niya wad. Salamat Marijo Kapanas kalma si Winston. Subo man bagaga ka ambal ni Amalia Maling. Ang kahalo mo Geneva. Pa-shoutout sa asawa ko si Bernie Kapanas de la Peña, palangga ugid katama, I love you behambal ni Alan de la Peña. Lisa Balgos Ladrillo, kagawad nag-change oil lang yan kaya nga napultang hahambal niya ambal sa atong sponsor ma'am Lisa Balgos Ladrillo. Ambal ni Lisa Kapanas gilisa nga luoy ba kung ka mo mga kabomba, anong dapat nga advice ang ihatag ta kay Gerald, mabalik siya o kung forever niya nagid lang kalimtan kay ti si Gerald subong gapang duwa-duwa pa mo, may gugma pa sa nga nabatyagan ay kaluoy kay Gerald ambal ni Marijo Kapanas kalma. Gerald kay Julia Barito ka na lang, si Gerald niya Marijo Kapanas, hindi si Gerald. Sakita ba Gerald man Julia Barito ka na wala, kasakit man ambal ni Marijo Kapanas kalma. Borjki Luzada si Turagsoy guro ang amay. Marijo Kapanas gaybe
Amali Maricar Medalya Encarnacion, hindi di na reason ang kahidaw, Geneva. Isipon mo lang, kasal ka mo, ang kahidaw normal na, kaso nga nagpadala-dala ka man. Sala mo na, deserve mo na kung bayaan ka ni Gerolda, kasakit ka music puga. Nga Amalia Maling nga amo ginayano kung buot ang lalaki ang babae magloko, kung buot naman ang babae ang lalaki naman magloko. That is why no, hindi ta masiling nga ang mga manloloko mga lalaki lang tanan, hindi ba girls? May mga girls man, may mga babae man nga mga manuginto. Gani hindi nyo kami pagpasibangdan nga mga lalaki, ha? Chamba ni Winston ba man ni Jay Toriaga? Nami gid unod ni Winston. Sheila kapanas gilisang disgrasya gagasi mo. Way ka na minsan may pamilya ka gagasi mo bigatot ka miski nahubog ka pagaga. That is why no, mga kababainhan, kung mag-upod-upod ka mo bala sa mga barkada nyo, hindi ka mo magpahubog-hubog. Because sometimes kung ara ka mo sa mga barkada nyo tapos nagainom-inom ka mo, may mga lalaki gid nga gusto mag-take advantage. Kapin pa ba na mga kabomba? Kung hubog na kamo, hindi nyo na mapunggan ang inyo balatsagon. Hindi ba? Sa mga lalaki nag-aggressive na sila, sa mga babae ang mumana, ha? Hindi likawan nyo gid na, ha? Rosalie Muñez, this is watching. Irene Martinez, Meg pa shoutout, Meg kag taga Phyllis da, per megid ko galantaw sa imo live. Ay, Iron Noel Martinez. Salamat, Meg, ha? Iron Noel Martinez, salamat kita. Amalia Maling, tingaan nagpakalot ka sa amigo ni Gerald. Amalia Maling, ha? Amo na, bigaon ka klase, babae, ginusto mo na, nagpalayo si Gerald para sa future mo. Parehos lang kamo gaantos ang kaidlaw, pero ikaw, Geneva, nagpadala ka sang katulmonan, gaba mo na. Hambal ni Maricar, Medalya Encarnacion, paubaya na lang, ha? Suffer na lang pagpalangga mo ang isa ka tao, biskan sakit si mo, himuon mo na lang para lang malipay sa aus. Sheila Kapanas na screenshot na namon. Ay salamat sa mga San Pedro Laguna solid supporters ko. Sila ni Sheila Kapanas Gilisang, mga Inday, mga Langga, Marijo Kapanas Kalma, Nanay Amalia Maling, Jason Gilisang, kag si Nene Risa Villos Flores, no? Despite sang ila kasakuon, sang ila obra, na appreciate ko gid na. Thank you so much for that overwhelming support ninyo sa akon every night. Present gid kamo. I know nga sa masubo ninyo kagabihon ako nagahatag sa inyo sang kalingawan, and also wala man ako diri nagahatag sa inyo sang kalingawan kung wala kamo, no? Salamat gid sa akon nga mga San Pedro Laguna solid supporters, no? Bisan ato sila sa Laguna, no, kalayo sa amon, milya-milya ang distansya, pero ang suporta ara gid sa gihapon, no? Pila kadlaw makapuli kamo di sa Dakbanwang nalulutan sa Cadiz City. Magakita na kita, ha? Kita nga Inday Sheila Kapanas, Nanay Amalia Maling, kag si Nini Risa Villos Flores, Jason, kag si Inday Marijo, best actor kag gid ba Iron Noel Martinez. Aga screenshot na kami wada, gakiwi gid itsura mo dia. Damo na kami screenshot. Salamat kita mga langga, sa akong San Pedro Laguna, solid supporters. Mark Oscar Encarnacion, kasubok kagawad sang story mo, subong kabay mahatagan ni sang leksyon. Sige. Bibs Sol Onatis di Chavez, ay ambot na lang kay itsura mo, mahibi na ko tani, hindi na lang. Ahay kaluoy man. Loren Ashes Tikar, kaslantaw niya. Salamat kid Loren Ashes Tikar, BB Heart, ha? Friend kami na ni Loren Ashes Tikar, ha? Hi Ma'am Loren Ashes Tikar, din nga ni si Ma'am Loren Ashes Tikar subong man. Ara sa siguro sa Kuwait or sa Japan sa subong BB Heart, ha? Friend kami na BB Heart. Kate Ortiz Mendoza, shout out mo Nong Luzart Gatanaw. Sige. Hi kay Nong Luzart Mendoza. Subo ba Amalia Maling? Kasakit man madula ang banang nga gapalangga. Alin may amitri, ha? Si Lin may amitri, nakarelate gid. Damo pa babae Gerald. Ari lang ko dia. Joke o Geraldo. Basi kung mabusungon mo man si Maricar Medalya Encarnacion, pati may makita ka pa da nga deserving kaysa kay Geneva.
Sakit-sakit ba imo na agawon pa unfair ho kadto ka sa kadis Gerald damo to agaan taka uyab re alak re. Matapos inkarnasyon, stay strong lang Gerald. Jessica Ogwin ba kasakit man ba? Let go mo na siya, hopefully may makita ka pa nga hindi same sa iya. Tsakto gid ah. Oy, ari may nag-send ah. Salamat may nag-send 150 pesos nga GCash. Ay salamat kita from Nobi Onates. Ay salamat ma'am. Oy, from Mercy Onatis Banyes and Sisters. Salamat kita. Thank you so much Mercy Onatis Banyes and Sisters. Ay salamat kid Ma'am Mercy Onatis Banyes ha. I know nagahatag ako sa entertainment sa inyo. No, every night nakita ko gid ina, no? May mga screenshot pa kamo gani. Thank you so much mama. Dako ina nga bulig sining aton nga programa nga madamo pa kita sa mga kabomba naton sa mga letter sender naton nga ma-inspire, mahatagan, mabuligan advice, no? Kay kawaluta, no man is an island. Why no man is an island? Hindi nagakahulugan literally nga wala, tsakto gid, literally wala gin man niya may nagakabuhi sa isla nga nagaisahanon lang. And philosophically, no, meaning sang no man is an island, hindi tayo mabuhi nga kung may problema tanga kumunta. We must share it to others. We must share it to our friends, to our family, so that nga mahagan-hagan ang kasakit, ha? Kabaluta, kita mayo kita mag-advise sa aton nga mga abyan. Pero pag abot na sa aton, kaugalingon, kinanglan man naton mamati sang advice ng iba. That is why nga, amo ina nga kung may ginabatsyag kamo sa inyo nga mga tagipusoon, sulatan nyo ina kag ipadala diri sa aton palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Ha? Salamat gid sa mga supporters nato na. Ahay kaluoy man kay Geneva ni Risa Villos Flores. Ahay kalain giling etong tuhon ang bana. Yes, Lin May Amitri. That is why isa ka leksyon sa ato na mga asawa, mga bana na kung kasado na kamo, hindi gid maghimo sang butang nga amo sina, ha? Kabudlay gid kabudlay gid nga magtraidor kita sa aton asawa o kun bana. Hindi na pagbaliki si Geneva basi iya ka liwatonton. Pangita ka na da Gerald, move on ka na sa imo nga bag-o nga pangabuhi. Hindi na pagbaliki, move on na lang. Ambal ni Sheila ka pa na sila kabudlay maghatag advice. Story ko na buwaswada pagwaa gasulat pa lang ko. Sige, Mami Dalia, Maricar Medalya, damo tadi subong sulat, pero kung imo sulat ang ipasa mo, isend mo na buwas aga sa akon, i-priority ko na priority ko na. Mayong gabi may kasubo man ba tulo man luwa ko Tomas Nailis Junior Magbanwam. Mercy Onatis Banyes, balikan mo siya kung palangga mo gid siya. Kamu lang na iya ang nakakaalam sang sala niya kag istoryahan ninyo nga duwa, ha? Nasubuan ako. May ara ako kilala mga kabomba, ha? Nagbusong ang iya asawa sa lain nga lalaki. Pero sa ngalan sang gugma, sa ngalan sang ginatawag nga pamilya, ginbalikan niya, ginbaton niya mga kabomba. Ginbaton niya, nagaupod sila, no? Ginkabigya ang bata nga iya man bata, ha? No, kung kaisa sometimes love is so very meaningful. Love is unmeasurable, ha? Hindi matakos, very deep, biridalom sang gugma. Hindi naton matakos ang gugma. Iba ni si Regine, Marjo ka pa nas kalma, that's life, hindi tagid na iya mapulong kag hindi tabi kapyot ang atong kapalaran, ha? Sakit-sakit man ba? Kung ako lang kasuhan ko na iya, hindi pagid sa iyawan sa imo Gerald mangita pagid iba na. Okay kagawad, God bless you. Salamat kid Ma'am Lisa Balgos Ladrillo, nag-send kagina 500 pesos nga cash pagi sa Palawan. Salamat kid Mama. I am so very overwhelmed, no, by your support, by your help, no. It's because nga kun wala kamo diri nagasubaybay every night sa aton nga programa, wala ako nagahatag sang kalingawan sa inyo. Marijo kapanas kalma, yes balalangga, Bomba Marilo, ha. For me, mali Ma'am Jessica Ogwen. Si Ma'am Jessica Ogwen, isa ka OFW naton sa Singapore or sa Hong Kong ka Ma'am no Jessica Ogwen, no every night ari man ni siya. Ang iyang advice, for me Gerald, excuse. For me Gerald,
no need na gid magbalik. It's because may baby na nga involved. Every time makita mo ang baby, niya madumduman mo lang ang ang pagtunto niya sa imo. Kag mag-cause ina sa inyo kaawayon, ha? It means ang relasyon nyo hindi na healthy. That is only my own opinion. Amo nang hambal ni Ma'am Jessica Ogwin, ha? Gerald, Migo Gerald, Sir Gerald, no need na gid kuno nga balikan mo siya tungod nga may baby na nga involved. Every time makita mo ang baby niya, madumduman mo lang ang pagtunto niya sa imo. Ano? Tsakto man, no? Basi madumduman mo lang ang pagtunto. Migo Gerald. Sige. I know I'll never love. Balikin na lang Gerald kay palangga mo pa man siya. Alan de la Peña. Shane Ems is watching. Kalo isang lalaki gintuntoya lang nakahibi man kuwad ba. Jenica Capunan Havillo. Mark Oscar Encarnacion. Gerald, may ara gid si God nga ilaan para sa imo. Hindi lang magdula paglaom. God bless you Gerald. Sang si Palay, ha? May ando mugho daw nahidlaw man ko si mo ba. Last tanga kita ay festa sa bangko. Nag-MC ka mo. Ay, ma'am. May ando mugho. Sa diin ka subong ma'am may ando mugho. Mary Joy Kapanas. Aw abi ko si Gerald ha. Gerald gali. Maluoy ka man kay gabusong sa wala ginunungan. Mainit ka man kay Geneva sa ginimo ya. Kay Gerald daw hindi ko ka-advise, ha? Galibokan si Inday Sheila Kapanas, oh. Hindi na lang pagbalik kay Gerald, pag move on na lang, ha? Late na ko nakabukas ng FB wad, sayang wala ko kapamati wad. Sige lang ma'am Jenny Bonjang Pasigna Balgos, pwede mo na ma-replay karon na ma'am Jenny, ha? Kasubo sa atong istorya. Si ma'am Jenny, sponsor, tama niga send man siya sa aton sang GCash. Oy, ari pa gid, oh. May nag-send pag GCash ba? Salamat gid, ha? May nag-send pag GCash worth 50 pesos si Claribel Arante. Worth 50 pesos GCash. Hi Ma'am Claribel Arante. Thank you so much for sending me GCash. Kay Ma'am Mercy Onatis Banyes nag-send 150 pesos GCash. Kay Ramil Di Vinagracia nag-send GCash. Kay Junel Aiko nag-send GCash. Kag Subong Man nag-send sa 50 pesos load. 50 pesos load 09192779-265. Salamat kita. Kim si Aiko, ang balik Kim si Aiko. Balikin na lang taga ipa isa ka chance kung palangga mo ang isa katawo bisan ano pa na baton mo, ha? Sakto man akong ka isa. Kabudlay tuod kung ako sa sitwasyon mo, Gerald, no? Kung ako sa mangin sitwasyon mo, Gerald, every time sa tutod na, every time makita kong bata, nga amo sina, paminsaron ko kag hindi ko malipatan ang ginhimo niya sa akon, no? Pero sometimes, love is so very meaningful, so very unmeasurable. Hindi mo matakos ang gugma mo. Sometimes, bisan ano ka pa, bisan sino ka pa, kung gabatya ka sang gugma, tungod, love conquers all, no? Gina-conquer ang tanan-tanan, ginadaog sang gugma ang tanan-tanan, no? That is why love conquers all. Because the fruit of love sometimes is mercy. Hindi ta pwede silingon nga, naluoy ko sa imo, gani naluyag ko, no? But silingon, naluyag ko sa imo, that is why naluoy ko sa imo. Because upod inipirmi ang kaluoy ka gugma. Hindi ka pwede nga kung nagagugma ka, wala ka sang kaluoy. Hindi nyo marason sa inyo karelasyon nga, baw kung wala lang ko naluoy sa imo, wag ko naluyag sa imo. No. But silingon, nagbatsyag ka sang kaluoy, una tungod nagbatsyag ka sang gugma. Ginahigugma ta ka, that is why naluoy ko sa imo. Tiyan mo man ang ginabatsyag ni Gerald, ha? Oo man, manog into man ko, char, mali Maridjo ka panas kalma. Oy, hindi ka mo mag-inaway di Maridjo, Jay to, Dodoy Toriaga. Hindi ta na ma-judge, no? Hindi ta na ma-judge kay Geneva, nadala lang siya sa tukso. Kung palangga sa ni Gerald, sila na lang na mag-usap nga duha. Ching-chong kwang-kwang, ching Hong Kong. At sa mga taga Hong Kong naton, Ironiel Martinez, dapat kadtuan niyang babae kag istoryahon. Yes, pwede yaman may istorya, Jessica Ogwin, Amalia, that is life, That is life. That is life, Gerald. Accept the truth.
and let go mo na siya. Okay lang kung wala siya nagbusong, pero nagbusong siya kag sa migo mo pa, hindi sa imo. It means it means nahimo niya sa subong, may possibility pa nga masulit pa ina. So you must think 100 times before ka magbalik sa iya kung okay pa or tama pa ang pagbalik. Yes, it's because sometimes kita nga tawo, we are judgmental by nature, mga kabomba, no? Magsiling ta judgmental by nature. We are judging, no? We are we think that we are judged. That is why we are judging through what we see, what we look, or what we observe in our environment. That is why the way we look at the person, we judge. Naga-judge kita. Hindi bla? No, pag nakita nato ng isa ka tawo, naga-judge kita dayon, ha? Because ining aton nga utok, no? According sa psychology, may mga cognitive ini, ano pag ginagani? May mga cognitive, nga mga sometimes diri, may mga parte ini sang ulo ta, may mga judgment ining aton nga mga utok. That is why kung makita naton, nagagiho ini sila, no? Ining aton mga cognitive thinking, mga reasoning power, mga judgment thinking, nagagiho ini sa aton utok. Kaya kung sa diin, kung makita naton, ang aton lawas nagaupod, no? That is why sometimes the way we look at the person, naka-judge kita, no? Di amo na yung tawo mo. Amo na nga aton nga sistema sang aton lawas. Hindi bla? Sang aton pagkatawo. That is why hindi naton mabasol si Gerald. Shout out sa Pamilya Encarnacion, watching from Bacolod. Oy, aton na nga oras, so alas 9:55. May 5 minutes na lang kita agod nga magtakop sining aton nga palatunton. Ikaw gabulong sa amon kakapoy wad. Amalia maling bulong gid sa kakapoy namon wad ang live mo eh. Yes wad, makadto kami di sinyo balay, maligo kami sa suba nyo. Sige pabalaan nyo lang ko kay maligo ta sa aluyan Bulacan solid supporters wad. Oy ari man no. Ang Bulacan solid supporters, kon may San Pedro Laguna solid supporters, kanday Migo J Toriaga, Bulacan naman niya. Bulaquinyo, Bulaquinyo, founder ay Hina Cortez, palayain kung talagang mahal mo. Love is full of sacrifices, Kaya move on. Pa-shoutout po sa lahat ng mga guardians dyan sa Cadiz City. Ay, guardians man kumamo. Di kita on. Mercy Onatis Banyes, may kanya-kanya tayong kwento sa buhay. Kaya wag tayong mag-judge kay Geneva. Geneva, kay madasma kangita pagi nga makabangon ka sa pagsubok yan, Awad, puli ko dira para makita ko ang ex ko. Mga lolo at lola na kami, Sige, puli ni ma'am. Watching from Saudi Arabia, founder ay Hina Cortez, Watching from Saudi Arabia. Salamat, Mapuli kami dawad sa Cadiz, kita-kits na lang sa wad sa June. Sige, kami man blagaw sa inyo sa Duming, Abi nyo, pero sa mga nagliligad, yung mga tuig sa wala lockdown, pero may kami sa Duming, nagabalibol, Shout out wad, Jason Kapanas Gilisanga, pakaisa ko na sa Kuwait wad, Hindi pala baby heart, friend kami na sa imo pakaisa sa Kuwait sa Subong, Sige. Joffrey Mahilom Ignacio, sakitan man di si Migo ta Joel wad. Ang malimigo bibi, Joffrey Mahilom Ignacio, sakitan man di si Migo ta Joel wad. Kay sawaw niya kuno nakapuli na Manila kagina, kaso wala naman tsansa kuno. Ano kuno ang mayo hambal ni Migo ta Joel. Ay Migo Joel, ang imo asawa la kagaahay nakapuli na gali. Ang original mong asawa wel nakapuli na wel ahay, no? Palangga mo pa sa wilao. May nubya ka naman, Will, Taga-edad, may nubya ka naman. Iinom na lang na whiskey, Will. Dula na. Hindi ka patuli ka na lang, Will, Mo na lang solusyon na, Will. Agaron mo si Adol, patuli ka mo. Salamat kita, amigo. Joffrey Mahilom Ignacio, Malan na si Joel. Hindi sa mga subo, may whiskey pa. Kung makainom ka whiskey, patuli ka dayon, Will, 50 pesos lang, wad. Pasensya, yan lang na kaya. Next time na lang ako bigay laki, Sige, J Toriaga, salamat kid sang 50 pesos load mo, Salamat kid, sir. J Toriaga, hindi ga screenshot, may screen record pa diwad. Ay, salamat kida. Pabati-bati naman da sa Mana family at Tikar family. Araceli Mana. Shout out watching from Saudi Arabia, nakarelate gid ko wada. Winchester ba na name you sa GCash? Chester. Yes, Chester ang name ko sa GCash.
Chester Beronque, Chester John V. Chester John V ang name ko sa GCash, Chester John V, Salamat kita. Kay kanami isang imo nga drama kag kadamo mga leksyon ginahatag mo sa mga tao part pangabuhi kaya salamat sa imo wadya. That is why no. Kita bala kami bala nga mga DJ, kami bala nga mga entertainer no. Isa lang kami pero kadamo sa mga tao nga amon nga gina-entertain. That is why ang akon nga motto, hindi ko ya gwapo, hindi ko ya laway, pero makalilingaw lang no. Amo ina ang amon commitment no. Sang ara pa ko sa radyo sang una, ang amon commitment makahatag sang entertainment sa inyo. Bot silingon kung nahatagan na kamo sang entertainment kag information na comply namon ang amon nga ginsumpaan. Hindi bla? Merci Onatis Banyes, ti ako gani wad gintunto man pero okay lang ha. Sana all gintunto ma, Merci Onatis Banyes. Mayong gabi lang Lea Medalya Encarnacion, Love is Blind ha. Amo lang danay kay amo lang na uno Gcash ko. Salamat gid mama. Sino ngalan mo ma'am? Sino ngalan mo ma'am ng Chinese bi ma'am? Salamat 50 pesos kay Claribel Arante Claribel Arante, salamat kita. Ahay, wala kuya kaabot sang storya mo. Mayang gabi ilang bomba Marilo Malicross dila sa Revenclear Love is unfair wad sa subong bingkong ko Re alakre. Silar dyan Rich Idol pa shoutout na liwat sa mega ko kay Evelyn Digayo sa Tupad Balay Muda Idol. Ayun na kay Evelyn Digayo Marijo, imo naman sulat ipadala hatagi second chance kung palangga mo sa batuna pati ang baby kag kalimtan ang tanan kag kabiga nga imo anhon mo na karon kay nadutlan sa one night stand mayo man is Burjok pala mag-advise Jok mayo si Burjok no may buot ka nagi-joke mag-advise Jok ba pa shout out po sa family Dispues sa Kamukaw from Lipa Batangas Ernest Tutoriaga man ano man ipadala ko tama if Iskaro Catherine, if he really love her, balikan niya na lang. Just give her a chance. Forgiveness lang gidapat. That is why Iskaro Catherine. Kita tanan, we are not perfect in this world. We are imperfect in this world. That is why sometimes makasala kita. But don't, hindi kita magpati. Or hindi naton pagkabigo niya kung nakasala kita mangin makasalasala na gilang kita. Bangon! Bangon. Because sometimes, ang hambal gani, if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. As long as there is movement, wala ka nagauntat kung hindi mo kaya maglupad, maglagan ka. Kung hindi mo kaya magdalagan, maglakat ka. Kung hindi mo kaya maglakat, magkamang ka. Kung hindi mo kaya magkamang, basta nagagiho ka. Asilar John Rich Trogid Idol. Yes, Idol, agree. I know nga married sila pero tungod may baby nga involved. Do kabudlay. Gani man. Janica Kapuna Nabilio, kung ako wad kay Gerald balikan niya na lang si Geneva. Kag palanggaon niya na lang bata kay palangga ipaman si Geneva. Shoutout sa family Arante Martisan watching from Hong Kong. Dala kami sa Aluyan wad. Di gani dalayapan wad kita-kits na. Sige. Paano naman ang Kabuyaw? Ay, salamat sa mga Kabuyaw Laguna, no? Kabuyaw Laguna, may San Pedro Laguna nga supporters, may Kabuyaw Laguna man kita nga supporters. Salamat. Good night, Wad. God bless you. Claire Kunsing, good evening, madam. Pila kadlaw kita sa konseho sang Cadiz, Madam Claire Kunsing, Why pa man, pero ari ka na sa tagipusoon namon, Madam Claire Kunsing, Bisan hindi ka pa maghambal sa amon, full support, Madam Kunsing, Jopre Mahilom Ignacio hahamig yung gabi tulisan. Gerald Argi Kantero pa shoutout po kasawa nga si Ara Delgado sa Hacienda Alberto Halong Kagid Perme. Sige. Pa shoutout ana May Darling Bitamor, Baby Heart. Sige, Baby Heart. Baby Heart. Claribel Arante, salamat kita. Amalia, happy birthday sa pakaisa ko dira sa Duming Rina Kapanas. God bless you. Marijo, shoutout sa mama ko nga taga Duming. Happy birthday Rina Kapanas, Borge Kilosada. Sige mga kabomba, ang aton nga oras alas 10 na kita mga kabomba. Way nagkikita sang oras. Shoutout sa Miriam family at taga Miriam family Borhaan Sibilian, family. Sige, way nagkikita sa nagakaigo nga panahon. Gani kung kamo may mga problema sa inyo asawa, nobya, kaupod sa obra, sulatay na kag isenderi sa aton nga palatuntunan, Dear Bomba Marilo. Way nagkikita sa nagakaigo nga panahon. Wad night. Thank you. God bless. Merci Onatis Banyes. Thank you so much sa aton nga mga sponsor.
Thank you so much El Toro dito boso. Salamat gid sa aton nga mga sponsors. Once again, this program is brought to you by KLC Herbal Oil, ha? Kung nagapalanakit ang inyong mga kalawasan, nagapalanakit ang inyong likod, nagapalanakit ang inyong nga ulo, banyo sila mang sang KLC Herbal Oil. Man ang KLC Herbal Oil, purong-puro herbal, bot silingon herbal gid nga produkto, nagasakit ang imo tuhod, banyo si sang KLC Herbal. Lang pala nakit, kag kon inyo mga bana, wala nagana sa kama, way nagana sa paglabing-labing kay misis, patumara sa sang turo food supplement. Man kung makatumar sa sang turo, daw turo gid ang performance. Ang turo food supplement, produkto ina sang Pau di Arco. May kaagiman ko may pala inom, abi sa iya, kung ubog sa palanggaya ko, kung hindi na nakainom, di na ko klala. Sige, well, nagkikita sa nagkakaigo nga panahon, kita kaya naman kita buwas. Same time, same Facebook account, same DJ. Sa gihapon, ini ang inyo alagad, nga hindi man gwapo, hindi man laway, makalilingaw lang, DJ Bomba Marilo. Ang inyo DJ nga Singkit Moreno Chinito, DJ Bomba Marilo is now signing off. way I get